Ang iglesia ko ng simbahan ginpanggin ni Apostol Pablo nga isa kalawas ang tao, ang ulo amo si Kristo, kagkita amo ang kabahin sang lawas mga kauturan. Nga nagadepende ang isa kag isa sa aton para mahimsog manami ang aton nga pag-alagad sa Ginoo. Tugtog gid sa iyang pagbalik. Ang pagtuon sumong semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon sa atong leksyon sa Eskwela Sabatika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsia, Negros Occidental Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kung hiligay noon nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Tomado, Luisito Tomado, ang inyong masunsun na host. Kagsa siningat iyon, mga kauturan, ari ang aton duha ka mga batanon apang mga haligi sa aton Iglesia Gris sa CPAC. Ang una na akong takilala sa inyo, si Sir Israel Morta Garzon, isa siya sa mga mathematic teachers na aton diri sa CPAC sa School of Education, Science, and Education. Kagisaman siya sa aton mga tigulang, mga elders, diri sa CPAC. Sir, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. May adlaw, sir. Pag may adlaw sa aton nga mga online viewers, sa aton nga mga followers, kag sa aton tanan, samtang kita mag-study sini nga aton nga leksyon, kabay nga aton ini makuhaan sing damo nga pagtulunan. Yes. Ang ikaduha na ako nga pakilala sa inyo, isa man siya sa atong mga elders diri sa CPAC. Siya ang atong values teacher o kung Bible teacher diri sa atong high school department, both junior and senior high school. Wala sang iban, si Sir John Deloid Coro. Sir, mayang adlaw sa inyo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw man, Sir Garzon. Kag sa aton man mga tigpalamati, mayang adlaw sa aton nga tanan. Kag updo naman kami sa aton nga pagtuon subong sa aton leksyon subong nga sa dason nga semana. Yes, mga kauturan, batan-on ni ako mga upod pero matigulang na ni sila sa aton nga iglesia. Mga elders diri sa aton dako nga iglesia diri sa CP. That's why expect for the best sa aton nga matun-an karon nga semana. Sa hindi pa mga kauturan magbasa si Sir Israel sa aton sadsaran nga teksto aton na niduko ang aton mga ulo. Sa sini nga tiyon ginoyari kami nagapalapit sa imo, nagapasalamat kag niyan karon amon ginatugyan ini nga pagtuon kabay pa nga imo ini pakamayuhon hindi lamang para sa amon, para man sa amon mga tumalanaw, sa amon manog palamati. Ginoo ginatugyan namon kabay pa ang pinakamanami igid nga mga punto amon makuha sa sini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Yes, sir. Aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto para sa sini nga semana makita sa mga taga Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 kag 12. Nagasiling diri kag ginhatag niya sa iban nga magpinadala, sa iban nga magmanalagna, sa iban nga mag-evangelista, sa iban nga magpastor kag magbanunudlo, nga sa paghimpit sang mga balaan sa buluhaton sang pagpaghikot sa pagpalig-on sang lawas ni Kristo. Amen. Kanami mga kauturan sa aton sa sarang teksto. Sir Israel and Sir John Deloid, amo ni ang aton natunan karon. One body. Ang title sang aton leksyon 7 karon, The Unified Body of Christ. Paano nga nag-isa kita? And then what would be the result if we will be unified, if we will be united as one body. Kahit di ginahimplo ni Jesus, ni Pablo, ang aton pagalagad sa Ginoo, nga isa kita kalawas. Okay, ang si Kristo among ulo,
Yes, sir. Diyan dila, di ka ako nunaon. Anong pangimo na kita sa aton introduction? Dari sa aton introduction, mga abyan, no? Mga kauturan, may ara dari sa ka Aesop's Fables or Pabula. May tungod sa siyan kag sa tiil. Nag-istoryanay sila ko, no? Kung sino ang mas agamit sa ila. Sino mas bakod sa ila. Hambal sang tiil. Sino mas ako importante sa ila. Mas importante sa ila. Hambal sang tiil. Ako ang mas importante. Kaya ako ang dala sang lawas. Bisan ikaw ganit tiyan. Ginapas anta ikaw. Sabat sang tiyan nga. Amigo, my friend, kung hindi ako magkaon, wala ikaw sing kusog. Ako nakita dari pastor nga, no man is an island. Yes. Hindi pwede nga ang tao magkinabuhi isahanon. Yeah. Yes, sir. Israel, ano pang aton mapaabot sini atong simana nga leksyon? So nagahisgot diri pastor nga ang pagkaimportante sa matag-isa. No? Kaangay sa lawas, isip nga ang ulo sa aton nga iglesia mao si Kristo, kinahanglan ang pagbinuligay kay ang tanan pastor ma ultimo ka man nga miyembro, patigulang ka man o ikaw gihapon may dako nga bili diha sa iglesia sa gitna. Yes, and that's correct. Kun ang tanan nga miyembro sa iglesia bright kag tigil tanan tigulang, sino ang mahimo sa magsilig, sino magprepare sa iban nga mga bahin sa iglesia, and that's it. Sa aton nga Sunday nga leksyon, the unity of the spirit. Sang ligad nga mga aton nga mga leksyon, Sir Israel and Saint Jandy, may ara nga duo ang akon sa akon nga pagtudlo sa leksyon. Akon ginemphasize nga ang cross may duo ka mga pieces, may duo ka mga bahin, the vertical and the horizontal. Okay, ang vertical nga ang ginuna na galing sa langit, nagkadto diri para may kalawasan kita. The vertical side of the cross is that we are one. Okay, the cross made us one. Ang mga Israelinon, mga Hudiyo, kag mga Hintel, kita ginisa kita sinang horizontal piece of the cross. Sa aton saron nga Sunday, ang gindugang diri nga nahimo kita nga unified, isa kita, pinagi sa Espiritu. Of course, ang cross yan ni Kristo. But what made us more, no, our unity more meaningful, it is because of the Spirit. Yes. Sir Israel, ano ni siya ang Spirit rin yung ginahambal mo? So sa diri sa Sunday natin nga lesson, Pastor, no, ang ginasugdan ni Paul ang pagpanawagan ngadto sa mga taga-Episo nga magahiusa. Diha sa Espiritu. So, diri nagahisgot, Pastor, sang may tatlo diri, no, pamaagi kung paano kita mag-isa. So, una diri gisgutan, mauni ang pagpaubos. Yeah. So, kung sa ginisgutan natin sa last nga mga lessons natin, nga ang wall to, na break to, no, may posibilidad na ang paghiusa tungod kay nabungkag na to ang wall nga nagsipari. Pero kung wala sang panaghiusa, wala sang pagpaubos, imposible ang pag hiniusa. Ay kaduha, mao diri ang pagkamalumo or ginatawag tanga gentleness. So, nagasiling diri the quality of not being overly impressed by a sense of one's self importance. So, aton gali lang taon ang aton nga igisig ka membro nga importante siya sa lawas diha ni Kristo. Kay sa aton intro ganiha, kung dili magtrabaho ang tiyan, wala may mahimo ang tiil, no? So ginakinahanglan gali ang pagkamalumo. Kaya ikatatlo diri ang kininga pagka mapailobon. So ang pagpailob dako siya nga ingredient, no, nga aron ang iglesia magakayusa. Yes, tatlo ini ka virtues o tatlo ini ka ingredients, Garson, nga kinahanglan para brasa ang PC inang lubid. Yeah, ang lubid kung duwala na ka strain, hindi na pag-on, pero kung once magtatlo na, perfect na, that's it. Yes, sir, John Deloitte, ano pa ginaim mo na talupangdan sa atong Sunday nga election? Ako rin nakikita ang mga abyan, no, Pastor Sir Garson, tsaka pag ito yung Sir Garson, no, nga ini nga unity, building good virtues, amun siya, ang gentleness, humility, and patience. Kaginiman nga tatlo, makabulig ini sila sa aton para ang aton bala pagkatinawag
ang aton pagkatinawag pagkadto sa Christian faith. Makabulig ni sa aton nga magmalig-on kita sa aton pagtuo as Kristohanon. Mga utod, as church, no, kis-ausahay, may ara kita sing division, katungkol sa lain-lain ng mga pangunahuna, lain-lain ng mga status. Pero makauturan, kung kita ara sa simbahan, dapat makita gid ini ng mga unity building virtues. Kaini sila, mga kauturan, kinaiya ini ni Kristo. Yeah. And then, ang ari pag ang ginhambal ni Apostol Pablo sa ari ang atong pagtuon sini nga semana is Ephesians 4 chapter 4 verses 1 to 16 amo ni ang sentro sang aton. So ang Ephesians 4 1 to 3 nag-emphasize si Pablo nga walk in the manner of ano ni walk in a manner worthy of the calling. Ang gina-emphasize ni Pablo nga kita pinanawag. We are called. Okay. Hindi ba lang nga kita yamo nagpresentar sa klase, gina-emphasize mo gina. Nga ang pastoral ministry is a call. Yes, a calling. Nga ikaw balay ginpili sa Ginoo. Hindi parable sa kay Judas nga ako isa sa imo kan. But the 11 were called by Jesus. Chosen. So, amuna silang Apostol Pablo, we are called. Hindi kita ang nagpili sa atong kalingon, pero kita ang ginpili. So, ang aton nga buhaton, behave, live, worthy of the calling. Yes. Kung tawgon ka sa takdako ng tao ni Marcos o kung ibay din nga, sa kwan dasigdiri, hindi bala kang malipay kang masalim, oh, yes. And then you will live the expectation to the expectation of the one who called you. Yes. So, amunisya ang unity of the Spirit. And then, atong atatlo ka mga virtues. Sir John Deloitte, together as one, may pito, may seven ones. Yeah, can you explain a little bit about these things? Nga ginmention na ni Pablo. Oh, Pastor. No? Ining seven ones, mga kauturan, ako ang una nakita diri, mga kauturan, ang number nga seven. Mm-mm. Makita ko ang pagka ang perfection, yes. the perfect number, numbers ang Ginoo. The seventh day, mga kautoran. Ini mga seven ones nga mabasa natin dito sa Episo, Kapitulo 4, 4 nga to 6. Ini sila ang one body, one spirit, one hope, one Lord, one faith, one baptism, one God. Nagapakita ini nga usa kita, dira sa usa. Tingog kita sa isa ka pamilya, isa ka church, one family, dira sa isa ka Dios, mga kaabyanan. Kag ari pag nakita ko diri pastor kag Sir Garson nga ang aton Dios nga isa, siya ang amay sang tanan. Hindi inibot sing ganun nga ang Ginoo parehas ba lagi na explain sa buong ginapakita sa buong sangkalibutan nga amo ang pantheism kag panintheism nga ang Dios ko no. Ara sa tanan nga God is the universe or universe is God or ang tanan naging tuga upod sa pagka-Diyos sang Diyos. So hindi mga kauturan. Ini nga one God, the Father of all things. Ang both sing ganun din is aton nga pagpati, the transcendence of God, the transcendent God, the God who is over all, the God who is the active ruler. Sini nga tanan kag ang God nga the immanent God nga the God who is in all, you know. So amo ni ang both sing ganun diri sang one God, the Father of all things. Yes. Pastor. We are one in our faith, one baptism, one God, the Father, one hope, one calling, one body. Yes, sir. Ano pa gid ang imo nga natulupangdan? So sa bahin sa paghiusa, Pastor, no? Since we are one in one God, we have this, may ara kita sininga ininga pito nga mga ones. Kag ininga mga ones, siling pasod ng lesson is the unity is a spiritual fact, no? As rooted in these seven ones, a reality to be celebrated. Then, this unity requires our zeal to nurture and grow. So, ini nga, usa diha kita kay Kristo, usa nga lawas,
usa ka iglesia, usa nga pagtuo, usa nga bautismo, usa nga Ginoo, no? Mao ang nagahiusa ka nato nga kita mahimo nga united diha sa iya iglesia. Yeah. That's correct. Sir John Deloitte mentioned ka about transcendence and then immanence. Okay. Nahimo kita nga isa. And then Pablo outlined the seven, enumerated the seven ng pag-iliusan na to. Okay. Inigin na himo because ang Diyos nagpanaog, okay, transcended, and then ara siya sa atong tanan, and then presente siya the immanence of God. In other words, ara ang Diyos sa imo, ari man sa akon, ara sa tanan. He came down for every one of us. And then, because you have one God, the same God with me, we are one in this seven ways, seven kinds of paghiliusa sa aton. Ramuna ang kanami. Ramuna ang ginasplikar ni Pablo nga, wala balas ang isa sa atong alabaw. Wala man sang ubos. Every one of us, regardless who we are, regardless of our status, ramuna siling sa mga muligbiligya sa pulong nga, balo, binayaan, tambok, maniwang. Yes. Tanan kita, we are just exactly the same. Yes. Aris aton nga Tuesday, Sir Garson, the exalted Christ, giver of gift. Paano ni siya nga nagsaka si Kristo and then ang saad niya nga tagaan niya gift ang simbahan, ang iglesia. In what way, Sir? Sa panahon nga si Kristo, after sa iyang kamatayon, misakal dito sa langit, Pastor, ang iyang mga apostoles, medyo nadismaya sila, lalo na sila yung mga kasubo, siyempre, ginbayaan sila sa ilang leader, no? Ilang master. Pero ang Ginoo nagapromisa sa ila sing gasa or gift. That is the gift of the Holy Spirit. Nga ginaisgutan diri sa aton nga Tuesday nga lesson, which is ang giver sa sininga gift, mao si Kristo. So ang una nga kung atong lantaw ng order diri sa panghitabo, ang ascension ang una bago ang descension. Yes. When God ascended to heaven, he pour out the Holy Spirit in which ma-receive lang naton pinaagi sa pagtuo ug dira sa grasya sa Ginoo. Yes, in that. You see, sa aton nga Monday nga leksyon, we are one. And then Paul enumerated the seven kinds of being united. Okay. Kag ini Sir John Deloitte and Sir Israel, gin sealed ini ni Kristo. Okay. Ulat-ulat lang kamo anay, ha? Yes. Masaka ko and then ipadala ko ang balaan ng Espiritu. And amuni siya ang maghahatag sa inyo sang gahom to become one. Kanami gid sang pagpicture ni Apostle Pablo. Yes, Sir John Deloitte. Dari pastor sa aton nga Tuesday lesson, it reminds me of the ascension of Jesus, atong paghatag ni Jesus sa iya disipulo sang Great Commission. Dira na nga time mo, after 40 days ang iyang resurrection, pagkayab ni Jesus, amuni siya ang inauguration of Christ, the exaltation of Christ to the throne in the right hand of God. Kag right after sini nga programa dito sa langit, gin welcome siya sa mga damo-damo nga mga angels, mga linibong mga angels. After that program, nagkunsad ang balaan Espiritu. Kag diri natabo ang Day of Pentecost. And we all know mga abian, mga kauturan, that the effect was wonderful, overwhelming. Yes. The apostles were zealous in preaching the gospel. Kag you know what happened, mga abianan? In one day, there are 3,000 converted to the faith. And then thousands and thousands after thousands. After that. Every day, thousands and thousands were committed. Yes, sa aton nga Wednesday, si Sir Israel, naghatag ang ginosang gasa sa Ilunggo, dulot, ulon, padya, or gift. Okay. Ano ang tuyo nga gintagaan sa Ginoo ang iglesia nga may pito ka mga tag-isa-isa, seven ones? What is the purpose why God has given gift to the church? So kung natong usahon ni Pastor, no, ining nga mga gasa mao ang pagka-apostoles, no, propita, pagka-evangelist,
pastor kag teachers. Mm-hmm. So ini nga kun atong lantawon may ara sang lahi-lahi nga mga function, no? Pero ang function mao ini ang paghiusa, no? Ginhimo ini agud kun atong basahon ang Epeso kapitulo 4 bersikulo 13, ginhimo niya ini agud mapreparar ang mga katawhan sa Dios sa pag-alagad kag magatubo kag magmalig-on bilang lawas ni Kristo. Yes, and that's correct. Kay kaina sa may metaphor dito sang tiyan kag sang tiel. Kung nang tanan tiyan, di wala ano lang ang itsura. Wala maglakat. Oh, wala sing magano. Kung nang tanan kamot, kung nang tanan mata, kung nang tanan isa lang. Hindi ka makaibadyen sang kagwapo sa isa katawo sa isa ka iglesia. Kung ang tanan isa lang. That's why si Apoblo nag-enumerate nga ini nga mga gift. So ini ang being an apostle is a gift. Being an evangelist is a gift. Hindi bala tanan kabalo magwali. Yes, hindi man tanan kabalo mag-shepherd, mag-pastor. Hindi man ang tanan kabalo magtudlo. Yes, may mga bride pero hindi sila kabalo mag-disseminate sa ilang brightness, sa ilang kalam. It's a gift. It's a talent. So, amuna siya ang emphasize ni Pablo. Ngayon yung mga gifts are given as a gift. I mean, sa iglesia for the perfectness of the body of Christ. Yes, sir, may dugang ka. Yes, Pastor. No, akong durugo, ang akong dariguro madugang pagid kag ma-emphasize no, nga ang ining mga gasa, ang isa sa mga purpose to equip the saints. Dari Pastor, ako nakikita nga ang saints gali, hindi ang luwas na. Ang mga anghel. No, hindi. Kundi ang mga saints gali, kita nga mga katawo, membro sa iglesia. Struggling people. Mga struggling people. Yeah. Pwede gali kita mahimo ang mga saints, mga linuwas na kita. Pero dapat, hindi nga atong pagkalinuwas, dapat pa inaton i-preserve. Ang maning natawag na sanctification. Dari Pastor, akong pag nakita dari nga, inigali nga mga gift, ginha, sa Greek phrase, ang sa original nga language, nagasuggest ini siya. Nagasuggest ini nga, it belongs to a single group lang galing. Mm. So sa akong pagpati, siguro it can be applied to us as a church, to Seventh-day Adventist Church, Pastor. Mm. Kay kanami blakong atong gidiyab kwanan, ang atong simbahan, mga kauturan, hindi man sa pagbabugala, pero ang atong simbahan, mga kauturan, equip. May ara kita nga prophet. Nga mo ang nagadulong sa aton nga amuni ang aton buhaton sa mga palaabuton. Hindi tanan lang mga iglesia, mga grupo sa mga religion nga nakaibalo of the future. Kita ya we are gifted with that kind of prophecy. Yes, kabalo kita gani magbasa ya kag maginterpretar sang bugna, sang Book of Revelation. Okay, kabalo kita nga one day mapriso kita, mi-persecute kita. Yes. And then amo na siya. And then we have also mga theologians nga maka-incendi, makatungkad sang meaning sang mga teksto. Yes. And then of course we have educational system, we have hospital system, medical system. We have the publishing and we have missions nga aton ginahimo. Equip ang aton iglesia, mga kauturan. Wala na kita sang hanapin pa. Our church is the best church. Yes. Sa aton way nakita time, sa aton nga growing up, balik ko sa imo, Sir John Deloid, growing up in Christ. Ini diri, may danger diri nga ginambal siya Pablo. Nga, kung isa bala gifted kita, kabalo kita. Yeah, maayo ta magwali, maayo ta mag-interpretar, maayo ta mag-tanaw kung ano atong palabuton. We know also of history. But there are times in which masali kita, there are dangers, siling ni Apostol Pablo. What are these dangers? Dari Pastor, no, this is a warning for us sa aton mga kauturan, mga abyan, no? Warning ini sa aton nga pagtuo. May ara sing mga pagtuo nga daw bag-o sa aton, pero ini nga mga pagtulunan makahatag sa aton sing kaluya or madula kita sa pagtuo. Ini nga mga danger, mga abyan, dari sa aton lesson sa Thursday, mga doktrina. Sa aton iglesia, Pastor, may ara sing doktrina nga may tungod sa
nga ang bato ko no hindi ang kingdom Jesus no. Christ kundi church. Yeah. May dama pa nga klase ng mga doktrina nga makapasuway sa aton. Kag ikaduhang danger ining mga pagka-immature sang aton nga mga pagtuo dira kay Kristo. Kag ikatatlo, may mga impluwensya halin sa mga leader, dagko nga mga tao, mga clever people, mga alam na mga tao. Damo sa mong sa mga pastor, mga abyan nga mga alam nga daw kung magpamati kita sa ilang mga wali daw ma-persuade kita. Pero mga kautoran daw nami sila pamatian pero the end of that is danger. Or destruction, Pastor. Amo ni sila ang mga dangers nga atong makita dari. Yeah. Before na ko niya take you, Sir Israel. May tatlo diri nga imo gi-mentionar kay na. Ang number one is immaturity. Ina balang do hindi bala kita mature in the way we conduct ourselves sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Na gamay-gamay lang sunggo dayon tay, gamay-gamay atong bibig maubos dayon. And then ang another danger nga gi-emphasize ni Pablo, ang atong mga challenges, ang atong mga kabudlayan sa atong kinabuhi. And then ang ikatatlo is that daw para bilang play lang kita nice. Nga kisira-sira, whatever, pula, puti, ang aton in the way we handle our relationship with Christ. Yes, sir. Ano, why Paul emphasize on these three? Siguro gisigatan ni this aton nga leksyon, Pastor, ini nga danger. Kay kung dili kita magatubo sa aton nga pagkakristohanon, sigurado nga delikado kita diri nga mga bagay. No? Mm-hmm. Limbawa, ang ginisigatan sa aton leksyon nga, kung daw bata ta nga dasiglan ta mainto, no? Bata-bata. Bata-bata. Madala kita sa mga doktrina nga hindi insakto kay wala kita nagatubo. So sa aton nga pag kinabuhi ingon nga Kristohanon, gikinahanglan gali nato ang pagtubo. Pagtubo. No? Mao ni ang resulta sa balaan ni Espiritu nga nagahikot sa aton nga kita mahimong mature diha sa aton nga pagtubo. Yeah, kag kung makita na to, Pastor, ang pagtubo, kinahanglan kung nagatubo ka may bunga. No? Kay kung wala magapamunga ang imong pagkakristohanon, ang imong pagtubo is hindi pa mature. Kay once nga ang tanong, Pastor, nga kulang pa siya ang pagtubo, hindi pa siya magabunga. No? Yeah. Kaga muna ang sulat ni Apostol Pablo sa Ephesians 4 verse 14, versículo 14. Hindi na bala ka mo bata pa. You are not little child anymore. So that's why kinanglan hindi ka mo ma-persuade. Okay, ti mga bata yan, daliin mo lang yan man, into mo, tulutagaan mo lang tinapa yan, ma-into mo na. Kindi. Ti sila ni Apostol Pablo, you are not children anymore. Be mature in the way you handle your relationship with God. And then, of course, hindi kita madalang gamay lang ang problema, surrender dayon ta, napatyan ta sang bata, masurrender dayon ta, na-bankrupt kita, immediately surrender kita. And then, wala kita yagahandom kung ano lang maabot dira. Kung sa Spanish pa, que sera, sera, whatever will be. And then, Sir John Deloid, instead, nagamit si Pablo sang word nga sanctification. Mm-hmm. Mm. Sanctification. Yeah, grow in Christ. Ano ni Sir John Deloid? Sa akong pag-intindi ni mga kautoran, no, namin siya nga punto sa one of the three phases of salvation. Sa pagbato natin kay Kristo, amo na siya ang justification. Yes. After the justification, amo niya ang sanctification, daily walk with God. Nga dapat sa aton matagtikang sa aton kabuhi, matag-huna-huna, dapat nahiyon dira sa kabuton sa Ginoo. So, if we stay faithful, daily walk with God, when Jesus comes the second time, He will find us faithful and we will be glorified. Amo na siya ang ikatatlong phase sang salvation, glorification, yeah. Pastor. Yeah. Kag si Pablo nag-suggest, atong leksyon may nasapuan ko diri. Nga, dal tatlo man kapamagi for us to have a good sanctified life. Number one is hard work. Number two is active part in the body of Christ. In other words, aktibo kita sa buloton sa iglesia. And number three is, we have to be contributors. Muamot kita, mutabang kita. Yes, Sir Israel. So, ang aton nga pagtubo diri, Pastor, kung atong basahon ang Episo, Kapitulo 4, Versikulo 15, nga to 16, nga kinahanglan gali ta magatubo, dili lang
maluya. Kundili, we will function as a healthy body. No? Kaya nasiling dira nga, a good nga kitang tanan, mangin kaangay ni Kristo. Ingon nga, amo siya ang ulo sa iglesia. So, amo tong ginhambal, Pastor, nga, dira sa last part sa itong nga lesson, like, ligaments, tendons, or whatever, every joint should function. Function. Well, in order for the body of Christ to be healthy. Yes, mga kauturan, when nagkita panahon na tapos ng atong pagtuon. But the point that I'd like to emphasize, sa sininga simana si Pablo, mga kauturan, naghatag sa isa ka picture, sa isa ka larawan, sa isa ka talanawon, nga we are one body. Siya ang ulo, kita mga bahin, kag gintagaan kita niya, pamaagi how we can function individually, kag kung paano naton i-play ang aton rule isa kag isa. Parang ang lawas, ang iglesia, matahom mga kauturan. Hindi lang sa tubangan sang langit, kundi sa tubangan sang kalibutan as well. Ako na pangayuan una si Sir Israel, sang iyang last word, and then si Sir John Deloid. Sir. So mga kauturan, mga kabiyanan, ingon nga kabahin sa lawas ni Kristo, kita may ara nagkalain-lain nga mga gasa. Nga ato na baton halin kay Kristo, pinaagi sa balaan ng Espiritu tungod sa grasya. Ngani, ang hambal sa Epeso 4:16, pinaagi sa iyang pagdumala, kita nga mga tumuloo, nagaalangot kag magbinuligay, diha sa paghigugma sa isa kag isa, agud nga ang bugos nga lawas, magatubo kag magmaligon. Yes, and that's correct. Yes, Sir John Deloid. Pastor, nung akong guri kabilin sa aton mga kauturan, mga abyan, nga dapat kita mag-participate sa buluhaton sa Ginoo. Kay in order ko nung aton church maging healthy, maging unified body, it will nagatudlo sa aton nga dapat kita maging active contributors, mag-participate, magbulig sa buluhaton sa Ginoo. Kay ini para ni sa aton nga Ginoo. Yes, and that's correct. Ako lang ibilin sa inyo mga kauturan, ang kanta sa mga kabataan bala, nga kanta nila nga, read your Bible every day. Yes. Pray every day and you will grow, grow, and grow. And that's one of the secrets, mga kauturan. Simple secrets. But there is a wisdom. There is wisdom in that kind of song. Kabay pa mga kauturan. Nga, let's be active. Let's be participant of the body of Christ. Agod to nga. We will enjoy our walk with Christ until He comes. Sa hindi pa si Sir John Deloid, pangamuyo mga kauturan. Salamat sa kay Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, John and Goldie Joligi Jr., Ben and Barry and Cheryl Berayon, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Midon and Ido Van Dest, Marlene, Jamie and Anneli Treño, Alex Fejedero and Ma'am Gina Fejedero Ilumer. Ang Diyos, magapakamayo sining aton mga sponsors. Yes, Sir John Deloid. Mga muyo kita, dalaygon og silimbahon ng mga Diyos. Amay, salamat sa imong sa pagbulig sining amon pagtuon sa buong pinaagi sa imong balaan Espiritu. Ginggaan mo kami sing kaalam ng langit nun, Ginoo, para ini sa imo kag sa imong mga katawhan. Ginoo, salamat sa mga lessons ang kami na dapat magbinuligay, mag-participate. Kag Ginoo, ang ining iglesia, imo iglesia, may lain-lain nga mga bahin. Kami nga mga kauturan, membro sa isang iglesia, may lain-lain nga mga gasa. Tani Ginoo, hindi kami mahimo nga cancer sining alawas, kundi kami Ginoo maging builder sining alawas. Kag ini Ginoo para sa imong himaya, kag sa himaya sa imong iglesia. Kag Ginoo, salamat nga samtang kami magabulag-bulag, ikaw magabindisyon sa amon, pinaagi sa imong nga paggiya, paghatag sa amon sang proteksyon. Salamat Amay sa pagpamati sa among pangamuyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.